Okay, ari lang kami diri. Gapamati sa imo. Si Jo Marie, si Anna May Gante. Hello, Miss Jazz. Good PM watching from Singapore. Please greet sa mga nagapamati na binigid ang akon sining mga ginagwit man ng Bebeng Esmeralda taga Sumbingko, Subuman ang Ditching Marañon family. Maulanon nga hapon sa aton sininga tanan-tanan. Mary Jane Trafalgar Jane BFF during elementary, no? Jane, kamusta, no? Maulanon nga Lunes sa imo, Miss Jazz. Paghalong gid always, and God bless. Likewise, Jane, and to Papa Pepe Trafalgar, sa tropa ni Pepe, ang Trafalgar family. Good afternoon dira sa inyo, no? Halong lagi kita matuod, mga kabombo, no? Sa ibang pagidira nga nagamensahe, no, diri sa aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, kag subuman sa Facebook Live, mga kabombo. Philippine Standard Time, 35 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2. Magabuya ako anay sa pila ka mga pahanumdum, mga kabombo, no? Kag magkabalik kita diri, uluan kita sa makadali ay kay from time to time, ga-check kami, kamusta kamo dira, no? Si Ms. Jazz subong nagapamangkot sa inyo, mga suki ko dira, no? Especially sa Kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, no? From northern Negros down to southern Negros, diin man kamo nga banwa, diin man kamo nga syudad, no? Kay gina-check up ina namon, mga kabombo, no? Give us a message. Kamusta kamo dira? No, may baha, kabay pa wala lang, no? Although nga may baha gin man subong, kag ano da ang inyo sini nga sitwasyon, especially mga emergency cases, no? Ipalabot ninyo diri sa Bombo Radyo, pinaagi sa pagpadala sa inyo si mga mensahe sa Facebook Live sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. No, magabuya ako na sa pila ka mga pandom. Pagabalik ang atong palatuntunan kahapon lamang pagkatapos ginamang sini. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ang oras ay Bombo Radio Philippines is one with the whole Christendom in the celebration of the Passion, Death, and Resurrection of our Lord and Savior, Jesus Christ, this Holy Week. Ngayong taon, ang Bombo Radio Philippines ay magdadala ng mga kinaugaliang Holy Week practices para sa inyong mas ligtas na Semana Santa. Meron kaming mas pinagandang drama specials na di nyo lang maririnig sa radyo, pwede ring mapapanood sa Facebook pages ng paborito nyong Bombo Radio at Star FM stations. Opo, audio na, may video pa. Ang Genesis sa Huwebes Santo, April 14 at ang Misiya sa Biyernes Santo, April 15. Ang Stations of the Cross ay sa bawat oras mula Monday, Thursday hanggang Good Friday. Amin ding ihahatid sa Huwebes Santo at Biyernes Santo ang Visita Iglesia sa 7 simbahan sa inyong lugar. At syempre, sa Biyernes Santo, meron pang 7 palabras. Lahat ng ito mula sa pambansang radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo, mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw, agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod Radyo Bacolod. Basta Radio Bumbo. Philippine Standard Time, 40 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2, mga kabombo. Samtang ang aton si makauturan ara sa ila sini nga mga panimalay, no, nagapamalandong, nagapulupahuway, kag this is the perfect time, no, nga maka inupdanay kita nga bugos nga pamilya, mga kabombo, no, sa sining Holy Week, kag ara nagani si Ma'am Anna May Gante ayo, siling ni Ma'am Anna May Gante. Miss Jazz, good PM watching from Singapore. Please greet sa mga pamilya ng Bebeng Esmeralda. Sombingco family, Diching family, kag Maranyon family. Ti maulan nun mga panahon dira sa Singapore amuman, no, Anna May Gante. Kag sumuman si Giovanni Solis Verba Jr. Good afternoon. Peng hapon, Miss Jazz. Patamyaw Verba family sa taga-Hagimit, La Carlata City. Kag sumuman si Doki, Mami, Nanay, Doki, Crispina, Chrissy, Vedra, Diego, no? Welcome back to the Philippines. Wow. Good rainy afternoon, Miss Jazz, watching and listening here. God bless you. Mami Chrissy, Nanay Chrissy, good afternoon gidala sa imo. Salamat gid, no, sa imo sini nga pagpamati kag sa pagsuporta always, no, sa aton sa mga avid listeners gid, mga kabombo. Ay ti ara subong sa sulod sang balay mo, no, maka ulo unwind, maka-relax kita. Samtang diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, it's the lighter side of the program sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Dugay-dugay ano naman kita sa gihapon ang sanasiling ko na gani, no, kamusta kamo dira sa inyo siniginahamtangan sa mga kasudaran kag mga kabanuhanan, especially diri sa probinsya sa Negros Occidental, bisan diri sa aton sa may syudad sa Bacolod. Kamusta ka mo dira sa inyo barangay, no, sa mga malapit nga mga kabarangayan naton sa baybay, no, nga sa mga low-lying areas naton dira. Kamusta ka mo da abi pa dala ka mo sa inyo sini nga ang inyo sini sitwasyon, no, ipadala sa aton sini nga Facebook Live, mga kabombo, sa aton sini nga YouTube channel sa DYWB Bombo Radyo Bacolod. Si Ma'am Abigail Marinas ara naman gani sa syudad sa Makati, kag si Ivan Cerveza ara naman no, sa aton sini nga mga suki, sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati bawti ara na gid sila, si Ma'am Mila Alcantara, si Woody Bidico, no, watching from Pasig City. Good afternoon lang dira sa inyo sa aton sini nga mga dear listeners. Antes sa aton pagabasahon ang kasaysayan sa aton sini nga utod nga taga diri sa syudad sa Bacolod, no. Ang aton sini nga utod nagapakilala lamang sa kay Julian, mga kabombo, no. Ining si Julian may ara man nga kasaysayan, true to life story nga ipaambit diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa mga nagalantaw dira sa Facebook Live sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, pwede man nga ti sa aton sini nga 630 kHz, mga kabombo, no. Sa tanan naton nga mga suki, ari anay ho ang aton sini nga kahapon lamang. Today in history, no, sa aton sini nga mga pinalangga nga matag palamati sa aton sini nga mga suki, ang aton sini nga pagdulong sa inyo sang pila ka mga pinanid, no, sa maragta sa aton sini nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan, mga kabombo, no.
diri sa aton sa kahapon lamang today in history, ang akon sini nga pagadalon sa inyo mga kabombo, no? Pero antes pa man, ari anay ang aton si pambukas nga mahanon para gid sa aton si mga pinalangga nga mga tagpalawati sa aton si Masuki, ang pabati na kon sa inyo mga kabombo para makaulo unwind kita. Yari ang bahanon, no? Ang first runner-up during the Grand Performance Night sang Bombo Music Festival 2019 since nga mabagyuhon karon ang panahon, yari man yaho positibo niya nga klase sang bagyo. Yari mga kabombo aton na tuon sa Facebook Live during the Grand Performance Night sang Bombo Music Festival 2019 ang first runner-up, no, sa aton si paindis-indis sa pagkompose sa mga original beautiful songs. Ang ambahanon, Bagyo. Kapag ikaw ay nalulungkot sa iyong pangarap na di mo maabot-abot, pigang-piga na ang iyong loob, ang damdamin mo'y pagguhot. Darating din ang pag-asa, panahon ay mag-iiba. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo. Kapag ikaw ay nangangamba sa buhay mong baka na patungo sa wala, loob mo ay may dalang kaba, ang dami di makahinga. Asang may sasigip sa'yo, panahoy kaibigan mo. Sundan mo lang ang ihip, sundan mo lang ang ihip. Tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambot. Bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo, pag ang mundo'y basan at ka'y nahihirapan. Tumingala sa langit, tunugutin iyong tapang. Oh, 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 tulad ng mga ulap sa langit, papatakarin at aambon. Pag bumigat, bumilis, di mapigil. Hahampas ka rin at bubuhos. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat at kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Ika'y isang bagyo na di mahihinto. Bumubugso ang hangin tulad, sumisigaw, lumalaban. Ika'y isang bagyo, kumikidlat, kumukulot. Umaagos ang lakas na nasiyo. Isang bagyo, bagyo. Oh, oh, ika'y isang bagyo. Amoy adto mga kabombong aton siniiyang nga paghatag sa inyo sa ginapabugal tagil produkto sa aton kaugalingon nga paindis-indis sa pagkompose sa mga beautiful original songs sa Bombo Music Festival. First runner-up sang Bombo Music Festival 2019 edition mga kabombo. No, kung ang bagyo nga nagalabay diri sa aton niya,
ti literal makadulot sa aton sang hindi maayo, no? Mga halit ang ginadulot sini, pero ang mensahe sang sining ambahanon bagyo mga kabombo is the other way around, no? The strength within us, no? Daw kaangay sa bagyo nga naga hara-hara, no? Sa pag-atubang sa mga problema sa aton sini kabuhi nga kinahanglan magmangin mabakod kita. Of course, ang aton dira taming, no? Daw kaangay kita tuod sang bagyo nga mangin mabakod, pero ang taming tada ang aton sini mahal nga makaako, no? Ang aton sini nga Lord and Savior Jesus Christ nga amo subong ang aton sini ginapamalandungan. Aya sini naagyan nga makasakit, aya sini naagyan pinakasakit nga klase sang kamatayon sa krus, kag ang iya sini iya nga pagkayab, no? Ang iya sini paglutos sa kamatayon, no? Sa kalibutan sa kamatayon. The passion, death, and resurrection of our Lord Jesus Christ, mga kabombo. Today, sa nasiling ko na, it's Holy Monday. So kung kamo mayroon sa habilidad, kaangay sini mag-compose sa mga original songs, compose na kamo kay It's Holy Week, no? May yara kamo dira panahon, no? Compose na kamo kay kung may signal na, may hudyat na, nga magapadayo ng aton si pag paindis-indis sa mga matahom nga bahanon, ready na kamo. Arrange ang lyrics and at the same time ang melody, mga kabombo. Liton kita na mga kabombo sa aton siniiya nga kahapon namang Today in History, no? Importante ni nga kasaysayan, no? Importante nga isa ka pinanid sa aton sini kasaysayan sa bugos nga kalibutan. Mga kabombo, kabalo bala kamo, nakahibalo bala kamo, no? Amo nang ang kompleto sa tanan, nakahibalo bala kamo. Usually kabalo ka, pero sa tutulang nakahibalo ka, no? Sa aton siniiya nga hiligay noon, 101. Sa subong adlaw kada petsa 11, no, sa bulan sang Abril, mga kabombo, kaangay today, no? Subong adlaw, it's Parkinson's Day or Parkinson's Disease Day, mga kabombo, no? World Parkinson's Day. Sa mga may kilala dira, sa makarelate, no? Sa mga may mga paryente, no, nga may naga sufrir sang Parkinson's disease, mga kabombo, no? Ano ini nga klase sang balatian? Subong nga adlaw. Amo ni ang adlaw nga dihon para sa ila, kag sa ila sini nga mga plight, ila sini manaagyan sa kabuhi, kag kung paano naton ini tubangon, hindi lamang ang mga patients sa Parkinson's disease, kundi ang mga pamilya nga nagapalibot sa pasyente kag ang komunidad, no? As a whole, mga kabombo. So sa kaangay nga petsa, subong adlaw, mayara kita dira sa pila ka mga beautiful graphics sa mga nagalantaw dira sa Facebook Live, no? May mga graphics kita dira, mga pictures, no? About the celebration today, no? Ang World Parkinson's Day. Sa kaangay nga petsa, subong adlaw, Abril 11, sa tuig 1997, kung isipon ta, mga 25 katuig pa man lang ang nakaligad, mga kabombo, no? For 25 years, ginaano na niya, every year, gina-celebrate na ini. Bisan may pandemic kita subong, so susubong more or less, mayoriya, they are celebrating the whole world virtually, no? Bangod sang may mga pila pa kita ka mga restrictions, although halog-halog na kita karon, mga kabombo. That was April 11 of 1997, 25 years ago, sang ang European Parkinson's Disease Association, mga kabombo, o kon ang EPDA, kag ang World Health Organization o kon WHO, no, ang nagpamuno gid diri, nagpasimuno gid sini amo ang European Parkinson's Disease Association kag ang World Health Organization o kon ang WHO, mga kabombo, nagtukod sang pinakauna nga selebrasyon sang World Parkinson's Day. Agod, mapalapnag, sa bahin sang awareness angot sa balatian nga Parkinson's disease nga isa ka makabig progressive nervous system disorder, no? Kag adlaw man nga makabulig sa general public sa aton tanan-tanan, kag adlaw man nga maka-enchende kita, no? Sa bahin sang realidad sang balatian nga Parkinson's disease
sa aton sini nga mga pasyente kag kung maghambal kita Parkinson's disease mga kabombo ti amo ini ang isa ka klase sang balatian no long-term degenerative disorder kay nagaapekto ini sa aton sini nga central nervous system. When we say central nervous system, amo ini ang mayor kag main gid no nga nagaapekto sa aton sini nga motor system. That is why sa mga pasyente dira nga may Parkinson's disease no nagakurog-kurog ini sila, hindi nila makontrolar ang ila sini nga lawas nga naga-uyog-uyog mga kabombo is because nga apektado ang aton sini nga motor system no. Ang mga sintomas ng Parkinson's disease mga kabombo inanay lang ni no, it emerges slowly kag ang samtang nga nagalakat ang panahon kung hindi iya matalupangdan kag kung hindi ini mabulong no mabuligan pinaagi sa pagbulong mga kabombo ang ini nga balatian ay ini nga disease ang magalala no, it worsens, non-motor symptoms become more common mga kabombo. Kag ang pinaka-obvious diri ang temprano bala nga sintomas amo na sa nasiling ko na gakurog-kurog, tremor no, gakurog-kurog ang aton sini nga lawas no, rigidity, mahinay maglakat, slowness of movement no, kag may kabudlayan sa ila sinina nga paglakat mga kabombo no. May ara man sila sang problema cognitive and behavioral nga mga problema. Kag pwede man no magaapekto ini sa ila sini nga kabugusan no nga personalidad sa ila sini nga kaugalingon, makaapekto ini maga-develop ang depression no, maga-develop ang anxiety, maga-develop ang apathy no sa damo nga mga nakahibalo ka mo mga kabombo minilyon ka mga pasyente sa Parkinson's disease subong sa bugos na kalibutan, more than 50 million mga kabombo or more than that, asa na siling ko na, more than that no, minilyon-milyon ang mga nagasufrir sang sining klase sang balatian mga kabombo ang Parkinson's disease. And kalakip na diri ang dementia no. Ang dementia nga among pinaka-common sa advanced stage sang Parkinson's disease. So go hand in hand ini ang Parkinson's disease sa dementia mga kabombo no. Kag ang mga Parkinson's disease patients no, mga kabombo may problema ini sila sa ila sini pagtulog ag subuman sa ila sini nga sensory systems no. Ang motor symptoms of the disease result from the death of cells in the substantia nigra no. Ang region no sa aton sini nga tunga-tunga sa aton sini nga midbrain mga kabombo no, kag leading to dopamine deficit mga kabombo, kag mangintunaan naman sang pagkapatay amat-amat sa aton sini nga mga cells no sa aton sini nga kalawasan. Kag ang aton sini pag-insyende malipato na kita, ang aton sini nga pag-insyende naganubo na gid kag naga-build up sa ginatawag ba nga misfolded proteins no sa aton sini nga Lewy bodies sa aton sini nga neurons no. Collectively, the main motor symptoms are also known as Parkinsonism no. Parkinsonism or a Parkinsonian syndrome mga kabombo. By the way, sa history wise kung nga April 11 gid no nga ginahiwat of all dates abi nga April 11 gid ini bangod kay ginbase ini sa kunsan o ginbunag ining si Parkinson no. Si James Parkinson ginsunod ang balatian sa isa nga apelyido kay si James Parkinson nabunag ini no sa tong April 1755. Isa ini siya ka English surgeon, apothecary kag geologist, subong man paleontologist kag political activist no. Best known ini siya sa iya sini nga nangin essay no, ang 1817 niya nga work, an essay on the shaking palsy no, in which he was the first to describe paralysis agitans ining si James Parkinson. That is why April 11 bagod amo ini ang iya sini nga birth anniversary, and that is today no. He was born James Parkinson, born
that was April 11 of 1755 mga kabombo. Ang ining iya sininga na describe, siya ni ang una-una nga nag-describe sang sininga paralysis, ang ginatawag niya paralysis agitans, ang kondisyon nga sang ulihi ginislan ang ngalan. It was renamed, no? Kagin tawag na ini insunod sa iya sini apelyido ang Parkinson's disease ni Jean Martin Charcot, mga kabombo. So makita naton dira sa aton sini nga Facebook Live, no? Ang pila ka mga famous nga mga nangin pasyente sa Parkinson's disease, no? Sana siling na naton more than 10 million or more than that ang nagaantos karon sang Parkinson's disease. Kag pila diri ang famous nga may Parkinson's disease, of course, ang former President of the United States of America. Ang tatay ni George Bush, mga kabombo, si Herbert Walker Bush, no? Ang amay nga presidente man, ang bata niya presidente, pero ang amay amo to ang diagnose man nga may yara sang Parkinson's disease. Yara man ang aton sini anay nga Santo Papa nga isa naman karon ka santo ni si Pope John Paul II, mga kabombo, no? Saint John Paul II, no, may ara man siya sang paralysis, mga kabombo. Kagyara pagid, no, ang famous bala, no, ang mga notable figures, ang famous nga si Michael J. Fox, mga kabombo. Ang Hollywood actor nga si Michael J. Fox, ang mayara man to nga nagsufre man sang iya sini nga balatian nga Parkinson's disease. Kag ang well-known evangelist at the same time agin adore sang iya sini nga heydays, no, sa pagpalapnag sang maayong balita ining si Billy Graham, the late Billy Graham, mga kabombo, no? Kag amo ni sila ang pinaka-famous nga mga nagsufre, no, damo pagid, pero amo ini sang ihatag ko sa inyong ehemplo nga may Parkinson's disease. They suffered from the disease, mga kabombo. That is why amo man ini rason ko nga ang magintukod nga Parkinson's disease, World Parkinson's Disease every 11th of the month of April. So mainuswagon, mapuslanon nga paghiwat subong adlaw, since we are the member of the World Health Organization, member state kita, nagaupod kita na binagid sa pag-ulikid sa aton sa mga kauturan nga may mga balatian, no, nagaantos sang balatian nga Parkinson's disease. For today is their day, not only today, but ginahimo ini para sa pagpalapnag sang awareness sa ila sining balatian kag sitwasyon. So mga kabombo, yari na ang aton sini nga main menu sa aton sini nga palatuntunan kahapon lamang ang inyo sini nga mga kasaysayan. Sa nasiling ko na gani ang aton sini nga letter sender, nagapakilala lamang sa kay Julian, no? Ining si Julian is 56 years old, mga kabombo, no? 56 anyos, kag nagapuyo ini siya diri, no, sa may syudad sang Bacolod. So ang kasaysayan ni Julian, ihagin suguran, pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. By the way, good afternoon lagid, kag mayo lang gid nga pagpahuway, pagpamalandong sa aton mga kauturan gayala sa aton sini nga YouTube channel, si Jose Michael Hayibo Gilian. Good afternoon sa imo, Michael, Jose Michael. Anisita Gamboa, good PM. Ari lamang kami dili pamati sa imo program sa may Central Hawaiian. Si Ma'am Juvie Sargent dira sa may New Zealand. Good afternoon sa imo, Ma'am Juvie, and to your whole family. Of course, si Daniela Sanchez, good afternoon sa imo. Daniela Sanchez, si Lovely Longakit, good afternoon sa imo. Ara man nagalantaw sa aton siniya nga Facebook Live. Sa aton sini nga YouTube channel. Ang kasaysayan ni Julian,
malulipot gid man ni mga kabombo no sa aton sini mga pinalangga nga matag palamati sa aton si Masuki. Ang iya sini nga kasaysayan iyagin suguran pinaagi sa pagsiling Dear Miss Jazz, mayong hapon sa imo ag sa mga tagpalamati sa imong palatuntunan kahapon lamang. Tawag lamang ako sa kay Julian, 56 anyos ang edad, kag nagapuyo diri sa isa ka barangay, diri lamang sa may syudad sa Bacolod. Nagsulat ako Miss Jazz agud nga pangayuan ko man sang laygay ang akon siniiya nga problema karon. Daw nagarinitupol Miss Jazz ang problema ko, akong kaisa mahambal ko nga daw. Nagakadulaan ako sang paglaom. Una sa tanan, mga duha pa man lang katuig nga nagtaliwan ang akon sini nga asawa. Abi mo Miss Jazz, masakit pa tong akon siniiya nga rason sa pagtaliwan sang asawa ko. Kay konsiling ko kung may kwarta lamang kami, napabulong namon siya. Ugaling kay bangod sang kapigaduhon. Ako bilang isa ka bana, kag isa ka amay, may ara kami Miss Jazz ang 4 ka mga kabataan, pigado gid, pero di sang time to, ara bala Miss Jazz ginahambal nila nga kung pwede pa lang kung may ara ka dira available nga kwarta, no, igastuhon mo, para sa imo siniya pinalangga nga nagabalatian kay ti anhon ta man lang ang kwarta no ang importante ang kabuhi masalbar kay ang kwarta makit-an. Pero sa ako naman yang nga parte Miss Jazz, wala gid kami ang kwarta para ipabulong sa akong sadto nga asawa. Tinagtaliwan siya Miss Jazz mga 2 pa lamang katuig na kaligad. Dako gid nga ang nangin epekto dako nga kahul-anan para sa akon pag sa akon siniiya nga mga kabataan kay ti mapisan tong akon sining asawa Miss Jazz mo nagbalatian to siya bangod man sang porti sa iya kapisan sa pag bulig man sa akon kay ti ako Miss Jazz sa tuto lang isang kahig isang tuka wala gid ko sang formal gid abi nga trabaho nga maka angkon ako sang sweldo kada kinsena so kon kada tapos bulan kapisa na lang gid sang ang amo siniya nangin liave Miss Jazz. Ang amo siya ginakaptan agud lamang nga makapadayon sa pangabuhi din sa kalibutan. Ugaling amo na masakit pa kay nagtaliwan ang akon sini nga asawa. Ang isa pa gid dira Miss Jazz, ang amo sini ka magulangan nga bata nga babayi. Daw kung kaisa Miss Jazz mahambal ka bala nga hands up nako. Do hindi ka na balay gusto balay nga magpangabuhi diri sa kalibutan pero bangod kay ti isa man ako ka Kristiyano ti amo na lang ng akon siniya ginakulukaptan man ang akon siniya pagtuo sa mahal nga makaako nga makalampuwas kami sa sining mga pagtilaw nga nagaasud-asud bala Miss Jazz nagarinitupol ang amon siniya problema. Ang akon siniya nga kamagulangan nga bata nga babay sa 4 sila ka mga kabataan namon sang nagtaliwan ko nga asawa Miss Jazz may problema sa karon. Sa prangka nga sugilanon, samtang ginasulat ko ini, nagabusong ang akon sini nga eldest nga babayi. Temprano pa gani Miss Jazz, tuman kahuben, kay temprano pa, nga nagulo entra sa nobyo. Abi mo Miss Jazz, nagsugod man lang ni, ang iya sini nga daw nagwild sa bala, sa nagtaliwan ang iya sini nga nanay. Siya ni gani Miss Jazz ang ginasaligan, sa akong si asawa sang buhi pa ini kay since nga ini siya eldest di siya giniya Miss Jazz ang ginasaligan sang akong si asawa kag ako man kon mga buluhaton sa sulod sang balay o galing sa nagdaliwan si nanay niya Miss Jazz do nagpabaya ning akon siniya nga bata ang kamagulangan Miss Jazz to the point gani nga ti although nga ti sang buhi pa ang iya sini nga iloy Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon, no sang buhi pa ang iloy niya, do hindi naman kami gani katakod nga magpa-eskwela sa iya kay ti eldest siya. O galing kay ti nagbalatian pag ginaya sini nga iloy, although nga ti napa-doktor man to namon, pero sang uli wala nagig ko ibuga Miss Jazz hasta nang taliwan ang iya siniya nga iloy. Sa subong amo ning problema ko kay dako gin nga huol kag bukol para sa akon. Kay nagabusong ang akon siniya nga bata nga kamagulangan. Lunsay sila mga
mga minor de edad, Miss Jazz. Di, anhon ko lang naman. Hindi ko gali sila matakuran, nga 4 pa lang sa subong, may ara naman. In fairness, sa iya siniiya nga nobyo nga nagpabusong sa iya, wala man Miss Jazz nagapalagyo, ugaling kay ti minor man, ara bala Miss Jazz nga bata pa, wala sang trabaho. Bisan gani ang ila sini nga pagtuon, naguntat. Kaya ang bata ko ti naguntat, gid man bangon sa kapigadon, pero niya siniya nga nobyo nga nagpabusong sa iya, ti naguntat man Miss Jazz, kag wala man nakatapos sa pag-eskwela. Isiling ko, maano na lang kita sini. Ang isa ko pagid ka problema, Miss Jazz, ara ba lang ikaw nga tawo nga nagapangabuhi man lang iya sang tadlong kag malinong, do ikaw pa yakong kaisaya ang ginahilabdan. Sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, ang amon sini nga pagpangabuhi diri karon sa amon balay, ang akon sini nga agi, do nagakitig. Ang pagkakitid sang agi ko, Miss Jazz, ang ginatudlo ko diriya bangod kay nagalikaw ako sa mga naga-kontra sa akon. Sa prangka nga sugilanon, Miss Jazz, wala man ko sa may ginahimo nga malain. Amo nang ako si problema, kay nga daw isga na lang bala ako, nga kisyo ko no nga nagaano ako, nagainom ako, kag kung mag-inom ko kuno, nagawalay ko kuno, kagapangita sang away. Puti ako on ko, Miss Jazz, nagiinom gid man ko, kaisa ina ka pamaagi ko, kung kaisa, hindi man perme, kung may kwarta man lang gani ako, kang makagaran ako, nga lululimtan ko ang problema ko, Miss Jazz. Amo na ang akon siniya nga problema, nga ginakalimtan ko, ginalululimtan ko, pinaagi man sa akon sini pag-inom. Pero, ako on ko, Miss Jazz, hindi ko nakadumdum nga nagaano gali ako. Kung mahubog ko, nagawalay ko, gapangita ko kuno sang away. Kaya mo nagahit kung kaisa, Miss Jazz, nga wala gid ko gainom. Pero kung kaisa, dumadalman ako sa akon sining mga problema. Di ginainom ko na. Amo ni karon, Miss Jazz, ang problema ko, wala labot sa akon siniya nga bata nga nagabusong, kung anong himuon ko. Ang isa pagid kay ti, daw nagakitid ang akon siniya nga kapag sinalayo diri sa amon, kay daw ginadumtan bala ako, Miss Jazz. Kay kaisog ko no sa akon. Ti siling sa iban na ya, kaisog lang na siya kung mahubog. Pero kung hindi na siya mahubog, ya buot na siya. Ako on ko ya, Miss Jazz, ya. Sa tudtod lang, wala gid ko kontra. Pero bangod sining ako si pag-inom kong kaisa nga wala, hindi gid ko ya ka panumdom. Hindi ko gid madumduman nga nagapanghangkat gali ko kung mahubog ko. Kagalaw, gawalay gali ako, Miss Jazz. Amo man na ang rason nga sang una sang buhi pang asawa ko, wala gid ko gainom. Pero ining kong kaisa bala, Miss Jazz, na siling ko na para nga malimtan ko man ang mga problema ko, amo na gainom ako. Sa karon, Miss Jazz, daw nadalman kami sa mga problema sa kabuhi. Pero padayon sa gihapon. Kaya ako naman lang ya. Sa edad ko subong 56 anyos, Miss Jazz, sa tudto lang daw tigulang nako kung eksperyensya sa kabuhi ang paghahambalan. Pero wala gid ako yung nagadula sa paglaom kung kaisa nagakadulaan man pero bangod kay ti sa nasiling ko na Kristiyano ako, may pagtuo ako sa mahal nga makaako. Kaya mo na gatindog ko gapangabuhi kami base lang kung ano lang ang masarangan namon sa tagsa-tagsa kaadlaw. Kada adlaw kung ano lang masarangan namon, so be it, wala kami kabalo kung ano naman ang buwas. Miss Jazz, nagpautwas lamang ako. Malululipot ining akong kasaysayan. Palihog katagi ako sang laygay. Ang tagpadala, Julian, 56 years old, sang Bacolod City. Well, sa imo Julian, una sa tanan salamat gid, no? Sa imo sini pautwas diri sa imo sini nga kasaysayan. Julian, mahambal ko sa imo ha. Hindi lang ikaw, no? Hindi lang ikaw nga mahambal, bala nga ay inasud-asud, daw nagatulo lang kaangay sang ulan ang mga problema sa akon si kabuhi. Julian, abi mo, may iban pagidira nga mas lala pagid, no? Aton diri ginabaton ang mga eksperyensya sa kabuhi, mga problema, bangod sa kapigaduhon, may mas lala pagid diri. So sa imo Julian, mahambal ko lang sa imo, padayon ng ged, no? Ang imo sinang nga bata nga nagbusong, since nga ti huben pa, suno pa sa imo,
wala ka sa may mahimo, no? Sa guron mo gid bangod kay ti wala man sa may tinapusan. Although nga ti may ara gid sang rason nga magpinangakig nga ti amo na pegado na kita diri pagkatapos ginatingwaan ko kamo nga makakaon kag pwede pa lang makaeskwela. Wala na si nanay nyo. Ako na lang isa. Pagkatapos amo pa na. May rason kagid nga magpinangakig hulihan, no? Kag mahambal ta nga ti daw problemado pero at the end of the day hulihan, no? Magmangin positibo ka lang, no? Samtang nga may kusog pa kita, as long as ikaw hulihan wala sang balatian, no? Much better nga untatahan mo ng pag-inom mo although nga ti makapulo priming kada unfortunately ikaw ay gali gawalay. Kaamo nang isa sa mga problema mo da nga kung mahubog ka gapanghangkat ka away. Tiyan mo nang rason kung nga tido ginadumtan ka dira, no? Be careful lang gid hulyan, no? Kag sa dason hindi na lang gid ka kung gusto mo nga lululimtan ng imong sining problema, pamati ka diri sa Bombo Radyo kay maka-focus ka gid, no? Ang focus mo may drama kita, may mga balita kita, ma-aware pa ikaw. Kag amo na hindi ka na lang mag-inom kay kadamo gali sa nagakontra sa imo kay kaisog sa imo kun mag-ano ka ho, hubog ka. So hulyan, no? Dapat no magmangin positibo lang gid. Kag ikaw ang amay, ikaw ang ginasaligan, no? Hindi lang madulaan sang paglaom, no? Padayon na gid. Keep on kag hindi man magkalipat sa pagpangamuyo. Suno pagani sa imo, you are professing that you are a Christian. So buot silingon, amo na ang liabi mo da, no? Nga magpadayon lang gid. Kung nagapangabuhi ka mo ya, daw arab lang one day at a time, di kita amo magidna mo. No, hindi kita makaplano kita, makapreparar kita, kita sa aton si mga plano sa dason, pero sa subong nga panahon niya, sakto gina. Just live one day at a time, no? Sa sulod sa sina nga adlaw, lang gid mapisan na gid sa pagpangita nga may kanon ka mo bisan 3 times a day, okay gid, no? Dason da titulog ka mo, itugyan sa Dios kung ano naman ang buwas no? Iti wala man ta sa may mahimo, no? Ara sa tanan sa iya ang aton sini iya nga buwas damlang, no? Ang aton sini tomorrow. Samtang ang today amo niyang realidad. Ang tomorrow wala pa ini kay base bala anytime. Pagka buwas wala na kita diri sa kalibutan. So, let's just do our very best for today, no? Sa subong, although it's not bad nga magplano, of course, no? It's good na nga magplano. Planuhan nato ng aton sini iya nga madason sa aton si kabuhi. Pero sa pagpangabuhi kinahanglan subong. This is the reality. Nagakatabo ni, no? Sa subong, no? So keep on lang gid, no? Exercising as a child of God. Hulyan hindi madulaan sa paglaom. Adya, no? Adya, keep on, no? Kay hindi lang ikaw, no? Always remember that hindi lang ikaw. Do halos tanan kita, no? May mga problema, mga trials in life, no? Mga pagtilaw lang ni Hulyan, no? Kung diin ginastang aton siniya nga pagtuo, no? Always remember nga nagatuo kita sa dako-dako nga Dios, no? Be positive, be strong, and have faith, more faith sa aton sini nga dako-dako nga Dios. Wala na kita sa panahon mga kabombo, is bye-bye time na. But before that, ari-ari ang aton si words of wisdom, precious words of God from the Holy Bible. This is taken from the book of John, chapter 10, verse 10. John 10:10. Dili naghambal. The thief comes only to steal and to kill and to destroy. But I have come that they may have life and have it to the full. Mga kabombo. Pang Lunes Santo naton ini nga mensahe from the book of from the Holy Scriptures, no? Taken from the book of John chapter 10 verse 10, no? The thief comes only to steal and kill and destroy. I have come that you may have life and have it to the full. Nagbangod sang kabuhi ni Kristo sa krus, mga kabombo. Bangod sa isa ni kamatayon, mayara kita sang kabuhi. In full, hindi 50-50, but in full. Kagin paagaya na naaya sang dugo sa aton sini nga
Lord and Savior Jesus Christ. It's bye-bye time na inisig hapon niyo alagad sa kanginan Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!